Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian nyo man kami live sa FM station nga FMR 91.1. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. House parents sa Boys Home nagpaatag nga wala ginapagutman ang mga kabataan sa orphanage. Negros Oriental Governor-elect Pride Henry Teves hindi magpapugong nga magpungko sa Kapitolyo sa Hunyo 30. Iloy patay, umagad pinasol matapos matumbang ilang motor sa Victoria City. Mayor Evelio Renardia, mapili man sa mamuno sang transition team sa Barason nga semana. Kag sa good vibes, paano wala mag-move on matapos ang eleksyon? Ina sa tripping ni Romeng. Kag 73 anyos nga lola sa kabukiran sa San Fernando, Talisay City, ginpatukan sang balay, inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, mainit sa gihapon ang lakat sang politika sa Negros Oriental. Governor-elect Henry Teves ang magapungko na sa Kapitolyo sa Hunyo 30. Pero incumbent Governor Ruel Digamo nagasiling man nga siya ang nagdaog. Sa iya sining nga Facebook post, ginsiling ni Governor-elect Pride Henry Teves nga wala na may makapugong sa iya nga magpungko bilang gobernador sa Negros Oriental pagpatak las 12:01 sang udto sa Hunyo 30. Korte Suprema lang ang makapauntat sa iya. Siya ang ginproklamar nga nagdaog sang COMELEC sa boto nga 301,319. Si incumbent Governor Ruel Digamo naman nagasiling nga siya ang nagdaog. Ini matapos nga gin-disqualify sang COMELEC nga nuisance candidate ang isa pagid ka Ruel Digamo nga nagpapili man bilang gobernador. Letter O kag letter U lang ang kinalain sa ilang nga mga ngalan. Ukon nakakuhang incumbent governor sa nga 281,773 votes kag ang nuisance candidate naman nakakuha sang 49,953 kaboto. Kung sumahon, 331,726 tanan, mas mataas ang sa 30,000 sa nakuha nga boto ni Teves. Nagapanindugan si Digamo nga igadugang sa iya ang boto sa nuisance candidate pero ang COMELEC nagsiling nga wala pa mapadangat sa board ang ginasiling ni Digamo nga dugang ang boto nga nakuha sa nuisance candidate sa iya nga mga boto. Nag-file sang motion for reconsideration suno kay Digamo ang campus ang gin-disqualify apang pending pa ini sa karon gani sila ang nag-file naman sang motion for early resolution agud ma-execute na ang desisyon sa COMELEC kag maproklamar na siya bilang matuod nga nagdaog nga gobernador sang Negros Oriental. Sa number 9, pamuno sa City Cleanup Committee nagapaabot sa buligman gikan sa mga iba nga kandidato sa pagpangkakas ang ilang mga campaign materials. Napangkakas na ang mga campaign materials nga nalansang kag natapik sa mga kahoy sa bangga skala sa Barangay Estefania sa Bacolod City. Ang DPS kag City Engineers Office upod sa IPM nga gintalana sang tukod nga Post-Election Cleanup Committee ni Mayor Evelio Renardia ang nagsugod naman sa pagpanghimos sa mga tarps kag steamers sa mga dalanon sa syudad. May mga kandidato man nga nagkakas naman sa ilang mga campaign materials sa bulig sa ilang mga supporters. Sunod sa kay City Administrator Edward Joseph Kwansing, pamuno sa Post-Election Cleanup Committee nga ilang man ginaabi-abi ang pagbulig sa pila ka mga kandidato kag ilang mga supporters sa pagkuha sang mga natakod nga mga campaign materials. Humalin kahapon, ginsugura naman sang DPWH kag katapos ang Uplan Baklas ang paglimpyo sa mga main highways. Halin sa Barangay Singkang Airport pakadto sa Pahanukoy, ilagin pangkakas kag ginpanggabot ang mga flaglets, mga streamers, mga yara sa Center Island, pati na mga campaign materials nga natapik sa mga pader kag commercial establishments. Sa number 8, fully vaccinated sa Negros Occidental ang masobra sa 62% sa target nga mabakunahan. Sa reports ng Department of Health Region 6 as of May 11, 62.21% ukon 1,316,389 ang fully vaccinated sa probinsya. Padayon ang pagduso man sa pagbakuna sa mga senior citizen. 58.8% sa target nga mabakunahan sa A2 category ang fully vaccinated. Manubo sang sa target.
Samtang ang Bacolod City sa among report ang may 133.26% nga fully vaccinated individuals. Parehos ang Negros Occidental kag Bacolod City nga minimal ang risk classification. Yara sa alert level 1 ang Bacolod kag 7 ka iban pa nga banwa kag syudad sa Negros Occidental tubtub sa Mayo 15. Ang nabilin nga bahin sa probinsya yara sa alert level 2. Ginapaabot ang bag-o naman nga alert level classification sumugod Mayo 16. Sa number 7, may pagsaka sa bilis ang karne sang karabaw, baboy kag baka. Sa weekly monitoring sa Provincial Veterinary Office, nag-average sa piso kag 46 sentimos ang saka sa kada kilo sang baka. Piso kag 26 naman o kung 26 sentimos naman sa baboy kag 12 sentimos sa cara beef. Ang karne sang kanding nagsaka man sa piso kag 6 sentimos sa average ang kada kilo. Naglubo man sang 2 ka pesos kag 41 sentimos ang kilo sang manok nga broiler. Patag ni Dr. Rinanti Dicena, ang provincial veterinarian, ang pagsaka sa presyo sa karne ang tugaman sa mataas nga demand, ilabi na nga election season, kag kadamos ang pagtililipon kag may kwarta ang pumuluyo. Parayo naman ang hugot nga pagbantay sa mga puerto kag airport sa mga poultry products, kasubong man sa karne sang baboy agud tumapangapinan ng probinsya kontra African swine fever kag bird flu. Sa number 6, masobra sa 1 ka milyon ka pesos nga balor sang illegal nga droga nakuha sa buy-bust operation sa barangay Punta Taytay sa Bacolod City. Liwat nga naka-recover ang Bacolod City Police Office sa masobra 1 ka milyon ka pesos nga balor sang illegal nga droga kaina sang kaagahon sa Puro Kapawa, Barangay Punta Taytay. Ini ay kaduha na sini nga semana matapos sa ka-recover man ang Police Station 2 sang Domingo sa masobra 1 ka milyon ka pesos nga balor sang shabu sa Barangay 5. Subject sang buy-bust kaina sang kaagahon si Pearl Elera nga sadto na dakop may angot man sa illegal nga droga. Arestado man ang iyang live-in partner nga si Rigel Kimba. 34 ka sachet ng suspected shabu nga may estimated value nga 1,183,000 ang nakuha sa ila. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa duha. Sa number 5, napiyerde nga kandidato sa pagkaalkalde sa Dumaguete City ginkasuhan. Ini matapos iya aksidente nga maisula ng isa ka bata nga babayi sa dung adlaw sang piniliay. Ginkasuhan sa reckless imprudence resulting in homicide ang kandidato sa pagkaalkalde sa Dumaguete City matapos ini maatrasan sang iya pick-up ang 6 anyos ka babayi sa barangay Bahumpandan sa adlaw mismo sang piniliay sang Mayo 9. Ang suspect amo si Rene Ledesma, nga manager man sa isa ka radio station sa syudad. Matapos maatrasan ni Ledesma, ginihagaw padala sa ospital ang biktima apang gideklarar nga dead on arrival. Ginitain man si Ledesma matapos ang pagkabunggo apang siya karon ang na-release na. Sa number 4, Iloy patay umagada pilason sa matumbang ilang nga motorsiklo kag madalasa ang nagatumpok nga balas sa dalan. Patay 50 anyos nga si Lida Arevalo, samtang pilason naman ang iya umagad nga nagadala sang motor nga si Richard de la Cruz matapos matumbang ilang motor kagabi sa dalan sa Barangay 11 sa siyudad sa Victorias. Sa investigasyon sang PNP, papauli na kuntani ang mag-ugangan sang ilang madalasa ang nagatumpok nga balas sa portion sang dalan gani natumba ang ilang motorsiklo kag naglabog pa si Arevalo nga amo ang gintunaan sang iya kamatayon. Luwas naman sa katalagman ang iya nga umagad. Sa number 3, outgoing Mayor Evelio Lunardia magapili man sa mga pamuno sa sining transition team sa madason nga semana. Sunod sa kay Bacolod City Administrator Attorney Joseph Edward Puansing sa madason pa nga semana magakonvene katapos ang natukod nga transition team para magbalay sa tikang kag magpili sa mga pamuno sa ila kung iga-appoint ni Mayor Evelio Lunardia. Si Lunardia ang ginlutos ni Mayor-elect Albi Benitez sa mayoralty elections.
Si re-elected Congressman Greg Casataya ang magpili ni Benitez para pamunuan ang interim transition team. Ginalauman ni Kwansinga sa temporaryo nga pagbiya ni Leonardia sa pwesto, mapadayon sa masunod nga administrasyon ang maayo nga pagserbisyo sa pumuluyo sa syudad. Ginapaabot niya man nga magapabilin nga maamligan ang Bacolod City College kag Bacolod City Government Center nga pila lamang sa mga ginakabig nga legasiya sa Leonardia administration. Sa number 2, masobra na lamang isa ka bulan kag magasugod ng bag-o nga panghimanwa sa pungsod bisan pa sa syudad sa Bacolod. Sa national nga level, suno kay Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, ginpagkamaayo sa mga negosyante nga maga-present sang economic agenda sa mga bag-o nga administrasyon. Patag ni Carbon, may kabudlayan sila bahin sa ilang nga expectation bangod wala na paton sa kampanya ni Presumptive President Ferdinand Marcos Jr. ang iyang nga economic agenda para sa pungsod. Magluwas na lamang sang campaign slogan sini nga unity. Sunod kay Carbon, ang luyag nila nga ang mga maayo nga nalabot sang Duterte administration kasubong sa Build, Build, Build project sini nga naghatag sang dugang nga trabaho ang magapadayon kag ang mga wala pa mahuman ang mapadayon para hindi man mauyang ang pondo nga napagwa diri. Translate that into a substantive action plan. So what can you expect with this slogan? So, but kami na lang, because we're preparing for the new administration, so as early as 2 months ago, we've already decided that we're going to make an economic agenda from the national level, which yatag namon sa pag-o na administration under cabinet secretary, to the regional level, to our new governors and mayors. Economic agenda, meaning kami na lang ma-initiate. Okay. No? Give it to them and ask for a meeting. Bilang we will expand our PPP. Sa Bacolod naman, napatpat na damlag pa ni Mayor-elect Albi Benitez sa mga negosyante kung ano ang luyag niya nga matabo. Nalakip na diri suno kay Carbon ang job creation, ang pagpaayos ng kahimtangan ilabi na sa mga wala trabaho kag informal settlers. Suno kay Carbon, isa sa mga tutukan sa ila pagsugilanon ang mga shoreline barangays. Dugang pa niya, ang mga negosyante mas gusto sang konkreto nga tikang, hindi lamang para sa masunod nga 100 days kundi ang matabo sa sulod sang 3 ka tuig. Yara na karon sa bag-o nga liderato suno kay Carbon ang magpangita sang sources sang pondo para sa mga tinutuyo nga mga proyekto sini nga nagatuyo sa pagapasanyog sa mga maggagmay nga negosyo kag maghaylo ang iban pagid nga mga negosyo nga magsuporta sini. He has to plan it out. The sourcing of funds, improving the life of the low-income household, and creating jobs so that small businesses can also open up and create pagid more jobs. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Pamuno sang house parents sa Bacolod Boys Home nagpanginwala nga ginapabayian kag ginapagutman ang mga kabataan didto. Ini matapos magbuwa ang report nga ginapagutman ang mga kabataan sa sulod sang orphanage. May report si Nico Delfin. Yang mo nagagawa sa mga issue na daw wala sila napabayaan sila. Nagalain ang buot ni Rinaldo Iata, pamuno sang house parents sang Bacolod Boys Home sa mga nagalapta nga alegasyon sa social media nga nagakagutman na ang mga kabataan sa Bacolod Boys Home. Ginklaro niya nga wala ginapabayan sang syudad ang 19 ka mga kabataan nga nagapabilin sa ila paghinakop. Kung na-delay gid man suno sa iya ang delivery sang pagkaon sang Abril, natigayan gihapon nila nga napakaon ang mga bata sang 3 ka beses kada adlaw kag may dala pa nga snacks. By middle of April, ang supply naman nag-delay man tungkol sang procedure sa city na dapat ang PR kang PO pero aprobado ng mayor. Kasi na during the time siguro busy, very busy si mayor kay tungod na time sang campaign period na mo. Kag ang supplier ginayo mo namon na matanin, ma-provide, ma-delivera kami. Ang problema kasi nila we have to follow the procedure sa Bacolod City Government. Tiyan mo na until na may stock pa kami na bilhin, around 2 weeks.
Ginapaigo-igo nan. Actually nga mo na mino sa kabataan duha na klase may ara na soap kag dry abi. Ang gani mo na makaigo lang ang amo na supplies. Instead na duha ka mino isa lang ang serve namon until na na-release na ang papeles kag na deliverance. Kung as of now wala na problema ang Bacolod Boys Home. Okay na tanan ang pagkaon. May sweldo man suno siyang 15 ka mga job order casuals kag 7 ka mga regular employees nga nagatrabaho sa orphanage. Ginsiling ni Iyata nga kung may mga empleyado man nga wala maswelduhan, iya ini isang pribado nga foundation kag hindi na obligasyon sang syudad. Ng mga personnel na wala maswelduhan, ina ng mga personnel hindi na iya personnel sang city government ng Bacolod. Iya personnel na sang Bacolod Boys Home Foundation Incorporated. Ang ila na yan na sweldo, halin na yan mismo sa ila yan na kundi na donation nga kuha. Nang city wala na ilabot kay private na sila yung mga tao. Yang mo nagagawa sa mga issue na daw wala sila napabayaan sila. Pero hindi na yung obligasyon sa syudad. Wala sila labot ng syudad sa subong na nagkatabo sila. Ginkadtuan man sang crew ang opisina sang foundation para makuha ang ilabahin pero wala didto ang ila mga empleyado. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag-weekend na naman buwas, may pang-good vibes naman kami nga pabalon para sa inyo. Natapos na ang piniliay, may mga na-unfriend kag na-block na. Pero paano ba na mag-move on? Lagawon sa kamong buwas na nagkanilain ng mga spots sa Carlota City. Halin sa Busay nga Tago. May matugdaw na spring water. Kag kalanaan para maka-move on na. Inatanan sa tripping iruming buwas at 10 a.m. Sa Sunday naman sa Baganihan, nadumduman nyo pabala si Lola Encarnacion. Ang 73 anyos katigulang nga nagaisahanon nga nagakabuhi sa kag nagapuyo sa kabukiran sa Talisay City. Sa ka-foundation ang iya istorya sa Digicast Negros sa bulig sang Army kag PNP. Ginpatukuran siya sang bago nga balay. Ang ining istorya sa Domingo sa Baganihan at 10 a.m. Barb, namin ko na subong dapat naka-move on ka nakaisa na kasi man nga tapos ang election. No. Dapat ako I agree. Basta meron ako buwas Barb, 5 tips paano maka-move on. Pinagi sa tripping ni Roming. Sa election na or sa tanan nga aspeto sang kabuhi. Sa election. Kag kanami sa storya ni Lola Encarnacion. Oo. When it rains, it pours. Damo na siya. Kadamo na gid. Kagabi itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatapo sa imo nga balita. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend.